nga bata sa syudad sang Iloilo napatay bangod sang dengue. Numero sang dengue cases sa syudad posible pa nga magsaka. Yaring balita nga aton gintutukan eksklusibo. Bugtong nga bata ang duha ka tuig nga si Florence. Siyang ginakabig nga anghel sang pamilya, ilabi na nga nagahatag sang kalipay sa mga tawo sa iya palibot. Apang Agosto 4, nagtaliwan ini bangod sang dengue. Istorya sang iya lola, hinali lang nga nagreklamo sang pagpanalakit sang tiyan ng bata. Apang sa una nga laboratory results, normal naman ini. Kag nagadalagan man lang siya. Amo to nga time ko nagaluya, man lang to sa nga balko dala na sa ospital bata mo to gindala nila. Ti amo to sakit man lang chat niya balik kay mamakit tiyan na muna. 3 lang kaadlaw nga nagtinir ang bata sa ospital kag ginbawian ini sang kabuhi. Si Florence ang pinakaulihi nga napatay bangod sang dengue sa Iloilo City. Sa karon mayara na sang 12 nga confirmed deaths ang syudad kag nagdangat na sa 1,721 ang dengue cases. 330 diri ang gindugang sa sulod lang sang isa ka semana. Kun basehan sang City Health Office ang datos, posible nga mataasan pa ang numero sang dengue cases sang tuig 2016 sa diin gindeklaraman sadto nga tuig ang dengue outbreak sa syudad. As of December 2016 is 1,800 something na eh. Subong 1,721 na. So, base next week, sobrahan yung naging 2016 nga number. Remember, August pa lang, first week ng August pa lang. Padayon naman ang misting sa mga eskwelahan kag mga opisina, agod matap na ang pagdamo sang dengue cases. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.